Mayong adlaw sa inyo tanan. Ako si Father Giver Alipuon. Magahatag ako sa inyo subong sang malipot nga katisismo sa aton nga ginasaulog subong ining Semana Santa. Pagkatapos sang misa sang Krisma, ang mga kaparian magabalik sa parokya kag magahiwat sang misa sa katapusan na panihapon. By the way, sa aton nga diocese, ang misa sang Krisma kag pagpanibag-o sang saad sa pag-orden ginahiwat naton sa adlaw nga Martes sa rason pastoral. Bangod kay malayo ang distansya sang aton mga parokya sang diocese, kagani gid pa kamaayo nga sa Martes na lang hiwaton ang misa sang Krisma kag pagpanibag-o sang saad sang orden. Kay parang nga may tiyempo ang paghiwat gid sang misa sa katapusan na panihapon. Mga kauturan, sa Huwebes Santo, alas 4, usually alas 4 sang hapon, ginahiwat naton ang misa sa katapusan na panihapon. Kag dira, sa misa sa katapusan na panihapon, ginahiwat ang paghugas sa mga tiil sang apostoles sa pagpanhumdom nga ang pinakanami nga sahi isang paghigugma amo ang pag-alagad. Pinapakita ang paghigugma sa iban pinaagi sa pag-alagad nga ginpakita mismo sang aton Ginoong Hesukristo bilang ehemplo sang paghugas niya sang tiil sang iya nga mga apostoles. Kag pagkatapos sang paghugas sang mga apostoles sang ilang mga tiil, ginahiwat ang prosesyon sang Blessed Sacrament pakadto sa side altar. So pagkatapos sang misa, ang pari magakuha sa Blessed Sacrament, kag iya ginaprosesyon palibot sa simbahan, kag ginabutang sa altar of repose o kon sa side altar nga gindekurahan nga daan, kag dira ginahiwat ang Eucharistic Vigil. Sa Eucharistic Vigil, aton ginapangamuyo ang mga pangamuyo bilang isa ka parokya, isa ka panimalay sang Dios sa atubangan sang Blessed Sacrament. Pagkatapos sina sang tingob nga pagpangamuyo, ginabasa ang mga balasahon kag mga pangamuyo, ginapakamaayo gid nga magpakalinong, maghipos in front of the Blessed Sacrament. Wala kita dira nagkadto sa pag-istoryahanay. Tion ina sa pagpamalandong, tion sa paghipos, kag sa pag-istorya sa Ginoo in silence. In the silence of our hearts, let us listen to the words of Jesus in front of us.